Ginkilala bilang second top performing governor sa pungsod si Iloilo Governor Arthur Tuto Defensor Jr. sa isa ka survey nga ginpatigayon sang RP Mission and Development Foundation Incorporated. Nakakuha si Defensor sang approval rating nga 72%. Nagpanguna naman sa listahan si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga may 77% approval rating. Samtang yara sa ika-anom nga pwesto bilang top city mayor sa pungsod si Iloilo City Mayor Treñas. Nakakuha si Treñas sang approval rating nga 68%. Nagpanguna naman sa listahan si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga may 93% approval rating. Tuman ang pagpasalamat ni Mayor Treñas sa pagsalig sa mga Ilonggo sa pila ka tuig nga iya pagserbisyo. Suno sa iya, ini nga kadalagan ng hindi lang para sa iya kundi para man sa bilog nga komunidad. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera